Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, banat, huling. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong adlaw Pilipinas, mayong udto sa aton sining mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon balita banat bulig. Magapalayag na nga aton sining palatuntunan tubtob kita sa Taknalaunay Media sa pagpangalagad sa sining adlaw sang Lunes pizza 14 sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan plus ang aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon.
Pagro aligmat gid kita bangod nga puwerte man ang COVID-19, puwerte nga kuan yan, no, do hindi mo maintindihan kundi naghalalin ini kag diin ang mga ginpang positive sa COVID-19. Puwerte, no? Ti ginasigahom nga ti pabutsyag nga hulato na gid lamang ang desisyon sa National IETF kung ano ang mga status sang bakulod, ma-MECQ kita kung mapabilin kita sa MGCQ. Amo na mga kaaksyon ang ginalantaw karon sang taga-syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Marosadya diri sa Bacolod kag Negros Occidental kon MECQ naman kita mga kaaksyon kay may mga limitasyon naman ang giho sa ngaton sini nga mga kaaksyon katulad sa iban nga mga lugar sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon, pero sa gihapon sa aton sini nga mga kaaksyon kung way man lang sang dapat nga kaladtuan mas mayo nga magpabilin sa inyo tagsa ka mga puluyan kay kabudlay kon kaisa, no? Kung yara lang kamo sa sulod sang inyo sining nga puluyan uli mas manami, pero ang may mga hilikoton nga indigid mapaiway dapat naka-social distancing kag face mask, face shield lamang kita mga kaaksyon, no? Sa mga kabanwahanan kag sa kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental kag sa Oriental side ti ang border sang Oriental kag Occidental daw ginsirayad to kag base sa declaration sa mga alkalde sang probinsya nga hatagan ini talupangod ini nga bagay kay kun masiradan ang borders ti ang Negros Occidental lang ang makagiho diri sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Pero hibaloon tay na karon dugay-dugay sa pagpangalagad sang aksyon na BBB. Kalakip man ang ato sila nga mga kaaksyon sa Oriental side sa Bugos nga Rion 6. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang nga Oxlang kita sining mga inoras. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaw ta si Aksyon Marlon Hinavia. Ini may kangtanan sa kalabanan nga o kung sa mga city mayors kag executive assistant offices sa Talisay temporaryo nga ginpasira subong nga adlaw. Kag kalakip man aktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya nagsobra na sa 2,000. Kadamo na no, makmo 2,000 nang ay perte. Do makatalagam nga klase sang hilikoton ini mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center dalonta dugay-dugay upod kay Aksyon Dale Salazar kalabanan sa mga COVID-19 cases sa Bacolod work transmission suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran Vice Alkalde nagpanugyan nga hulaton na gid lamang ang mando sang National IETF sa quarantine status sang syudad mga kaaksyon. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga balita sa Bacolod City Police Office, pamilya sang napatay o kung ginpatay nga freelancer makeup artist. Hindi na interesado sa kaso pero kapulisan nagapaninguha nga makumbinser ang pamilya nga ipadayon ang pag-investigar. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba. Masobra 70 ka mga persona na dakpan sa illegal nga bulang ho sa banwa sang Ibi Magalona dira sa Barangay San Isidro ay pwerte
70 gidya ka mga dinis laging pangsulod man, 70 ka mga tao ni nagkaladakpan plus ang mga manok pa yadtong na-recover sa aton sining nga mga otoridad. Ibalaon tana karon upod kay Aksyon Alvin Graba. Samtang sa special assignments naman nga balita ni Aksyon Artay Hopon Automated Fare Collection System ginlunsar sang Vallecar Transit karon nga adlaw. Tagpamuno sang LTFRB nagtambong sa among aktibidad. Samtang sa patrol nga balita man ni Aksyon Alvin Graba ginaligar Bululakaw ginausisa na sang Mines and Geosciences Bureau sining aga kag NPA nga napatay sa enkwentro sa Karabalan Himamaylan nakilala na. Plasman karon nga may ginkaduan si Aksyon Alvin Graba reklamo sang pila ka mga residente dira sa Barangay Kabog sa siyudad sang Bacolod. Ano ining kuanido ginaklaim kuno sang isa ka kinilalaman nga persona ang duta mga kaaksyon. Aton hibalaon na karon we have Aksyon Alvin Graba. Samtang sa ato sini nagkapanguna man nga balita sa siyudad sang Cadiz sa mga out of town nga mga reports duha ka mga wanted persons sa kaso sexual abuse kag violation against women and children arestado sang kapulisan. Sa siyudad naman sang Bago, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, isa ka persona nga taga siyudad sang Bacolod nadakpan sang kapulisan sa siyudad sang Bagoho sa isa ka entrapment operation sa pagi sa buy-bust operation. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Pila lamang ini sa mga balitaan ta sa sining udto diri sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Mga kaaksyon, sige, kay mahinang kalaban inanayon talang ini para siguradong sigurado matsyempuhan tagid ina mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta dira nga nagka-likes na kag nag-share sa aton sining Facebook page, i-like kag i-share ang aton sining Facebook page. Kay tirahon ta na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe nga ginpadala diri sa aton sining pagpangalagad. Kag ang mga kaaksyon tangayara man sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Tutok lang diri sa aton sining palatuntunan kag kalakip man sa aton sining mga YouTubers, no? Sa mga YouTubers. Sige. Ayos, dugay-dugay mga kaaksyon sa ladahon talang mga balita. But before sinayari na nga ito sining resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Lunes, June 14, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang resulta sa unang draw sang STL sa sining adlaw 11 kag 18, liwat 11 and 18. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha kay pangtamyawon tanislanay isa-isa, no? Para siguradong sigurado makomplito ang ila sining adlaw mga kaaksyon. Ay puwerte. Sige karon dugay-dugay mangin kaupod taman si Mr. Ayan Pistanyo sang MVIC Bacolod, no? Karon dugay-dugay. Sige sa mga kaaksyon ta nay nga pamati na diri sa aton sining palatuntunan, daligid lang, no? Kay hibalon ta, no? Sakay
Bambi San Roque dira sa Victorias. Bambi, salamat gid, thank you gid sa padiwal mo. Kay Toto Bambi San Roque, no? And kay Zian Arimas, good morning lang. And Humalumina, Barriuga Ray, Virgie San Antonio Olpenda, kay Nining Grati, good morning lang, no? Kag sa kay Leonor A. Montesino, Trexie Ibosillo, kay Nes Guanzon de Vinagracia, Jennifer De Ligero Sierra, and sa kay Beth Villanueva, morning lang, kay Jenalyn Nueva and Pontición, may lang pag-monitor, kag kay Garces sa Sam Joey, Ronaldin Nicor, kag kay Ranti Banag, Jeffrey Nabisaga, and Edie Laos, good morning lang, no? Kag Marjorie Mijares Bulia, good morning lang, and Martin Gonzales, Donna Jane Apora Imhada, no? Rochelle Evangelista, John Vicente, and Fernie Espaniola, kag Christy Malapitan, Mildred Gomez Palanog, no? Good morning lang. Kag kay Jocelyn Libon Dispoho, Marlene Ertorco Paculanag, and Alex Montesa, good morning lang. Kag kay Julius Lomberto, Jocelino Berdos, Mariel Labrador, kag kay Vicente Pilipilado, Richel Bonilla, kag Idmar Kilatar, no? Amuning una nga nakahanay sang ila sining mga pag-like sa kag nag-share sa aton sining programa. Karon dugay-dugaya ang inyo sining mga mensahe atagan tanay igtalopangod mga kaaksyon, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercial sa. Then balikan ko kamo sa dili gid lamang madugay. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited,
Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagbatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Rest Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RAT. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:50 lang aton oras diri sa aton sining pangalagad, no? Sige, samtang nagpamati ka mo, samtang nagadigamong iba ang iban sinin nakatapos na sa pagpanyaga, mayugid, no? Kay tig palanyaga na gidmana. Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghubi na may edad na? Luwasin na, Aryo, sa mga kaaksyon ta, di
Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita sining mga tinion ginaligar nga bulalakaw ginausisa sang Mines and Geosciences Bureau sining nga aga ambot ko na nung resulta sang investigation man kag pag-usisa sang Mines and Geosciences Bureau sining nga bagay dira sa INOHS. Kag kalakip man ining reklamo sang mga pumuluyo dira sa barangay Tangob batok sa mga nag-claim man kuno sang duta ni ambot nanong plastada ini. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, pila ka mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod ang nag-isa actually pumuluyo sa syudad sa Bacolod bangod ang ibang diriya halin man sa ibang lugar sa syudad sa Bacolod nagtipon kagina sa area sang Puro Kabugwason, Barangay Kabug diri sa syudad sa Bacolod. Nagtipon sila, pero hindi sila taga Bacolod? May taga Bacolod man Action Rex, ang iban may hindi man taga Bacolod. Oo. Pero ang gina-claim nila diri Action Rex, ang duta, 16 hectares ini nga duta nga napahamtang sa area sa Puro Kabugwason, Barangay Kabug diri sa syudad sa Bacolod nga sa diin suno sa aligasyon nga ang ini nga duta nga 16 hectares duta nga lot number 1016 kag lot number 1015 nga ginaligar ang nagapanag-iya diri ang pamilya ni Hospicio Ruiz, pamilya Makilan kag pamilya Banay. Bali tatlo, Ruiz, Makilan kag Banay, tatlo ka pamilya to? Tatlo ka pamilya. Actually, apat ni sila, Action Rex. May Ruiz pagit mo, apat ka, duha ka Ruiz, Makilan kag Banay. Sunod diri sa aligasyon kag pahayag diri ni Poison Edgardo. Isa ni Poison Edgardo. Poison Boy. Edgardo? Oo. Sunod diri kay Poison Edgardo Action Rex. Ining lot 1016 amo ni diri napahamtang ang duta nga sunod sa aligasyon nga ginauyatan karon sang pamilya ni Jovito Saison. Si Jovito Saison anay Vice Mayor sa siyudad sa Bacolod, amo man ni ang amay ni Tadi Saison. Lot 1015 ginaklaiman ni nila Action Rex kay piyak nimo daw kampo bala Action Rex ang ini naman nga lot 1015 ginapanag-iyahan ni anhing Attorney Iluminado Nesya. Diin amuning si Iluminado Nesya amuning nagtunar bala sang Nesya Elementary School da Action Rex sa may Kabug. Gina-claim ini isang pamilya. Now, sino ni mga pamilya ni mga nagtipon kagina dira sa area? Ang kalabanan diri Action Rex mga buto o kung mga apo. Ang iban apo na sa tuhod ni Hospicio Ruiz kay ang ila sining original title nga nagasining 1916 pa. Pero ang sa tiyempo kag nakitaan man sa titulo ni Saison Action Rex which is 1947. Pero 1916 pa ang title na original title sa pamilya Ruiz. Pero pag sulod ni Saison 19 ano na? 1947. Hindi dia kundi reconstituted title Action Rex. Pagkambal kita reconstituted title, either nadula ang titulo or maybe nasunog ang titulo, so amo ni Action Rex, no? Diin nakakuha man sila paagi sa reconstituted title Action Rex. Meaning, ginauyata nila, kag ginaplastar nila, madugay na nga panahon nga nagauyat sa siningaduta ang pamilya Saison almost 76 years na. Aluyag nila diri Action Rex nga gusto nila makita kung may ara gid man deed of sale nga natabo o kung deed of donation ang pamilya ni Ruiz sa pamilya Saison kag pamilya ni Nesya Action Rex kag diri amo lang luyag nila hibaluon kung hindi kag wala sa may mapakita nga deed of donation ila ini pagakuhaon balik Action Rex. Ari ang pahayag. Pero sinong may uyat sinisang papilis ni? Ang ginapapuyat nga papeles sa nga pamilya Ruiz Action Rex. May ara sila ginauyatan nga papilis man? Nakita nila Action Rex original title, Xerox copy tong nauyatan kagina ang ilang nga pasabay papel bala Action Rex.
ipa-xerox pa to, pero amo pa lang niya so far nakita kaga sa plano nga sa diin suno sa ila nga kung hindi gid man nila present sa pamilya sa ison nga ining Ano na dang lugar man? May mga pamalay na da or nano? ay kampo ni Action Rex. Kampo ni uli. sa tubino ba lang kung halin ka sa marekta ka sa barangay Kabog. Oo. Makitaan mo ni siya Action Hindi ko kabisado, ginadang area mo, may ka pa na da, katapa ka na da siguro. Oo, Pero tapag ako do, kita hindi ko kagina. kabisado eh. Katapag kita ka gina-action na Rex, no? Oo. Sa diin, amo ni ang lusot, bala kung makadto ka, kung going ka barangay Kabog, may isa ka sipak nga dalan, ang lusot mo ni NIC, Negros Coliseum, pakadto sa kung ano siya, SP Village, bala Action na Rex, sa maniling alagyan mo, no? Pero anyway, kagina, paglantaw mo naton, damo man to tanong tubo, kagiban, pang nakatiwang-wang na duta. Sige, sino ni tanom da? Subong Action na Rex, ang ining tanom duha mo, ang ginatanuman sa piyak diri sa lot 1015, iyan ni Attorney Nesha. Sa piyak man, iyan ni Hubito Saison, Atay Abi, o nga may Abi ni Vice Mayor Saison. Ari alya ang Action na Rex ang Pero may kaso na nga gin-file sila? wala pa man, ang gusto lang nila makita ang kung may ara deed of donation. Year 1916 pa to ang duta, tapos na Tribucawo, ano na nga tuig, subong? Subong na. Oo, subong lang na. Kani before sina, or after sang 1916, nagwa na ang information or na-claim na sang pamilya? Maybe, ang ginimo nila, maybe nag-present, gina-claim na nila, nga niya, amo ni Duta, ya. Kaya pwede mo lang ka po, braga kang mag-claim kaya nga imo duta mo. Kay nakita nila Action Rex, reconstituted title. Amo ni, ang explanation kagina. Di paano nakakwaya day Attorney Iluminada to kag si Attorney Saison? Iluminado na siya. O sinisya kag si Saison, paano sila kakwaya tituluya? O amo ni, karon ang gina-question nila, nga nakakuha sila sa reconstituted title. Kaya karoon lang na sila naguluwa ya? Ina Action Rex interest, gusto naman nila yung matilaw o maangko no kung makuha ang ini nga duta. Pero Di isa marusad kabagay lang, dyan ni, kay legal battle ni. ina ang sakto na Action Rex legal battle din no? Medyo Hindi malawig na basta-basta nga pag-angkon mo yung duta, ya mahambal ka lang ako ni duta, kapin pa nagdugay, nagito yung chimpo ni Guramas pa to. Oo, makon mo na. Actually, basta duta ang pagkahambalan. Daw Civil natawag case ka naman mo. sa 1916, di bala? Oo, 1916. Sa pangalan ni Hospicio Ruiz. Pero ikaw lang natawag ka ng 1916? Well, Hindi joke lang na namon ni Action Alvin Graba. Oo. Di legal battle na Action Alvin sa korte, ginamatupa matyagan ko mo. correct Action na Rex. Sa mo man ang paghangop man naton sa sining nga kaso. Although ang ila simple na nga pangabay, kung may ara sila nga mapakita nga deed of sale or even deed of donation, then tapos ng istorya. Amo na nakasimple. Pangabay lang nila sa pamilya Saison, subong man sa pamilya Nesha. Ari Action Rex ang pahayag ni Mr. Boyson Edgardo. 1947 lang. At titulo sa tagiya, 1916. Sa madaling istorya, ginayata nila ni Luta sa sunod siyang almost 79 years. Okay? Ang reklamo sila sa mga tao, nga nila titulo sa mga Saison, reconstituted title. Natawag ang reconstituted title nga natulan ng mo titulo by reason of fire or flood. Kinandan, bago ka ma-issue sa reconstituted title, may titulo ka itong lahat. Ang ginapalayo lang sila, kung iinyo niya luta, titubuhan niyo, kung kinkupahan niyo na titulo. Amo parang istorya niya siya. Iluminado na siya, abogado na siya, kahit titikin din. Ang una. Nagpaupla naman siya titulo sa 1935. So again, it was in
Alvin? Okay na. Ang ini nga problema, madali lang disresolvahon, ipakita lang bala kung mayar. Ay, hindi na basta-basta resolbahon niya. Basta duta, 16 hectares. Within the city pa. Oo. Marusad yan, no? Sa ara ka sa syudad Pasay. Korte na lang ng mag-desider na. Sakto na actionarex, no? Insider. Ang korte na mismo, ang mag-korte kaga, of course, si file, magpakita man sila, legal battle gini actionarex, no? Sa pihak nga bahin, kunan ni, 30% pa lang. Kung bala isa kabulalakaw o kung major right action rex ang naghugpaas o kung nagtupa sa NOHS Action Rex, ini ang pahayag ni Mr. Arnel Angelo Oralde sang MGB focal person o kung Mines and Geoscience Bureau diri sa syudad sa Bacolod kay gin-check up niya ni Action Rex sa diin pila ka mga observations diri Action Rex is number 1 magnetic test. Sa magnetic test suno sa iya Action Rex wala gid masyado nag-epekto ang magnet Action Rex kundi may jutay lang gid o kung gamay nga magnet nga nagtupa. Ikaduha diri Action Rex nga gin-checkar nila ang density diri o kung ang kabukaton sang sining klase sang ginaligar nga bulalakaw. Suro diri kay Oralde nga dapat kung isa ka bulalakaw nga amo sining kadako o kaangay sining kadako nga ginauyatan niya Bulalakaw kun part lang sang bulalakaw na. Base part ni sang bulalakaw kay ang pag-abot sa magnetic Action Rex hindi way gidya magnet way gidya naman nag-epekto ang magnet. Actually gamit niya is slide nga may ara magnetic. Kaduha density which is supposed to be kung anak kadako daw inuwol kadako kay lauman nga mga between 1 to 2 kilos o galing kay 500 grams lamang Action Rex o kung less than 1 kilo. May pila pa ka mga bagay diri Action Rex nga gin-test Manila kaga iban na diri sa nakita nila Action Rex nga gin-suggest na lang nila for the meantime kay plano kung tani nila yung makuha sa portion sa sinang bato bala Action Rex o galing kay hindi magpasugot si Mr. Mario Amaca base man sa pangabay kag suggestion sang National Museum dito sa Manila Action Rex. Pero kung dapat kung sunog kung makuha portion diri dapat halong gid katama nga hindi mabuka ang ini nga klase nga bato nga nakuha sa sulod Action Rex para hindi maguba. Rason nga ang plano karon diri nga dapat may eksperto pagid kaangay sa National Museum nga sila mismo ang may laboratorio para ma-check whether ang ining bato nga nagtupa sa NOHS isa ka matuod. Pero sa karon 30% pagid lamang ang iya sining nga mahatag nga rating whether ini isa ka bulalakaw o kun hindi. Ari ang pahayag ni Arnel Angelo Oralde. Based sa amon physical na observation, daw slightly magnetic siya. Tas normal lang iya density, hindi gid sa bugat-bugat. Pero hindi namon ma-fully observe kay daw naka-block siya mo. Kailangan tani namon i-chip in kaso nag-recommend sila na hindi dana. Sa pagkakal kita yabuhin ng tani? Oo, para makita lang ang mineral sa sulod, sir. Sir, you were talking kagina about the magnetic. Kamusta ang content niya? Anong observation? Slight lang gid na magnetic, sir. Kaysa meteorite wala dapat gatapikid ang magnet. So, slight ang iya nga magnetic, pero supposed to be kung isa ka real meteor, dapat mapilit. Oo, kay iron kag nickel content na sir mo ang meteorite. Ano pag aside diri sir, you were using kagina through cellphone, ano tong may olivine na mineral man kami nakita, sir. So sa meteorites may mga olivine man gina. May mga olivine gid siya. Ang iban. Ang iban. In sa meteor. Pero sir, kagina on the density. The density normal lang iya density
Kaya usually ang meteorite, if ma-hold mo sa for its size, dapat mas bugat sa. Kaangay sinikatina. So, while gina-check ninyo, supposed to be as expected, pila na siya kakilo kung tubig? Dapat maka 1 or 2. Kilos. Which Parang, is, oo. kagina, as estimate mo, pila ang kabugato niya? Well, hindi to ka 1 ganiguro. So, sir, in general, ano ang pag-assess nimo? Wala. Hindi pa ko kasi sir, kay kailangan laboratory test But kit sa sir. in terms ng percent, if this is indeed a meteorite, pila ka percent? Sa akon, mga 30 pa lang. 30% pa lang. Action Rex, 30% pa lang. 30? Oo, 30%. Din dason ang ipakwanan ni Mr. Amaka na ipalantaw na. Dasan si Action Rex, kay nagstorya man sila sa isa sa personnel sa National Museum dito sa Manila. Nga posible padala pa ni Action Rex sa Manila to check. Kaya ang Manila lang ang may ara nga laboratory test. Whether kung ini bala isa ka meteorite o kung nabulalakaw Action Rex kay at least yung may ara gid man ini sunod diri kay Mr. Amaka dako man ang mabulig sini number 1 on the part sa pagtuon sa mga estudyante nga mangin mausar man ini Action Rex sa mga estudyante especially sa siyensa o kung science kag magluwas sa diri nagkadao man siya nga kag nagapanindugan pa still si Sir Amaka sa diin suno siya nga ini isagid ka mature kay between 80 to 90% Action Rex ang iya sining paglantaw kag pagpati niya nga isa ini ka mature ari Action Rex ang pahayag ni Mr. Okay na pagkaroon na Action Alvin ang iya sining tingog Yes, Action Rex. So, rekta sa patrol, ang aksyon nyo, Action Alvin. Graba. Una sa balita, una sa Sipakolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time las 12:10 ang aton oras sining bahin daligid lang sa mga action reporters naton daligid lang kay mayari kita bisita from MBIC Bacolod, no? Sir, good morning. We have Action Sir Ayan Pistanyo sang MBIC Bacolod. Sir, good morning. Dali lang, sir. Okay? Okay, sir. Good morning. Good morning, Action Rex. Good morning man sa aton mga tagapalamati. Do COVID na lang itong nabatian taling kagina. Gani man kay daw nagdamo nagid ang kaso subong sir mo do hindi mo na maintindihan base mabalik naman ta sa checkpoint bala sa mga dalan or pag-check ni sa mga kapulisan ta sining nga bagay sir? Gani man way ta man ginapangabay no nga maabot sa amo na nga point. Pero lain gid man niya kung ang mga motorista aware. Kag prepared man. So kung abi nga mayara na gid man mabalik sa dalan nga mga checkpoints, so at least aware sila nga way labot sa mga COVID protocol nga itanaw sa mga salakyan. I-check na ang purpose ang biyahe nyo, ID nyo. O i-check mo na nila sang HPG kung LTO kung anong gabantay da. I-check na nilang papilis kag ang roadworthiness ng salakyan. Gani. Amo to ang gindiskusyonan ta sang nagligad nga si Mana nga ang penalty sa mga violations blaser kung wala na restrong salakyan kag mga kakulangan sa mga salakyan. Gani man sa Action Rex. So kadumdum ta last week kung makitan nga ang imo salakyan way marehistro, that's 10,000 nga penalty. Kung ikaw mismo ang driver, 2,000 na do reckless. So 12,000 ang penalty. Way pa nalabot sa iban-iban nga mga penalty. Kung way ka daga helmet, way ka ga seatbelt, buka ang mga headlight mo. Headlights mo. O lain-lain pa na nga mga penalty. Sa normal nga mga inadlaw, makaluwas man ang mga driver kung suito lang nilang checkpoint sir, di ba? Tsakto na. Pero tibudlay galing nga, kung din kayo mga laktod yung mga dalan nun to ya. O, damo na nakaswito, halin sa balay, going sa obra nila, kabalo naman na sila kung din magi. Galing tiway tamang ginapangayo, kung matupa, kitab lang nga ipangbalik na mga checkpoint kay
Do nagsaka na gid ang COVID nga cases, maka-expect kita nga sa mga key areas ng Bacolod may mga checkpoint na yun natin do hindi na gina nila malikawan siguro. Kanugon lang kanugon lang gid sir kung gatingwa ang mga pumuluyo nga maka-income la tapos mo pa ning madangatan nila bla. Gani man, so sa isa ta ka tuig na nagakuan sang COVID, nakita na naman ako anong ginapangita sa mga checkpoint. Mang-inspeksyon sila, kita na naman na ang pangabudlay from going to work, mangita sang kaayuhan, tapos madakpan ka lang. So sa MVIC Bacolod na intindihan na namon. So we have come up with a program nga makabulig sa pagrehistro sa mga vehicles diri sa Bacolod. I-refresh na gani sa Ryan, ano ang mga offers ng MVIC Bacolod, liwat abi? Yes, ang MVIC Bacolod Action Rex gabuhat sang smoke emission, full vehicle inspection, which are both requirements sa LTO. Pero aside from this, may bonus kita ya sa mga tag-iya. At the same time, mabala nila maka-speed test, maka-brake test, mabala na nila kung gagana ang ilang preno. May sound test, suspension, kag madamo pang iban. Do bonus na lang na iya sa ila. Tagpila sir ang magpa-test ka dala sa MVIC Bacolod? So magpa-test kita, ang sa salakyan is 672 pesos. Ang sa motor, it's 560. Kag sa jeep, madamo naman jeep nga nagkadto sa amon, is 336. So magpa-test na sila, tudloan na sila namon sang bag-o nga online system sang LTO. So buligan na sila namon enroll online. So once ka kabalo ka na mag-enroll, kag naka-ara ka na online, hindi ka na kinahanglan magpila-pila sa LTO. Bayad ka na lang diretso. So makabulig-bulig pa na sa ila, iwas sa COVID. Ang mayo manitani, no? Hasta saan ni sir man nga process tani sa MVIC? May nagapamangkot diyo? Ang nasiling nga programa, gali Action Rex, amo na siya nga makabulig, amo na siya ang ginkuanta sang gitaganta sang sponsor kit Cocogen Insurance, no? Nga balig hatag sila free 1,000 emission and inspection tests. Makakadto lang kamo to sa site, tagaan kuha lang kamo sang ilang at TPL. So pag kuha mo sang ilang at TPL, libre na tanan. So that's for the whole igo-igo na hibilog ni nga June Gani man. Amo nang tamagid ka importante sa din gani makita ng MVIC Bacolod ni sir again. So ang atong MVIC Bacolod makita ta sa Bredco Port 3 sa iSecure Warehouse number 20 to 21. So katultol naman kita siguro nga halin sa Ayala, mga ngalihid ta San Juan, going ta dayon sa Bredco Port na may gate 3 na. Sige sir, salamat gid sa tiyempo nga ginhatag diri sa Action Radio. Yes, salamat man Action Rex, kag halong lang kita tanan sa mga sitwasyon. Kido gadamong COVID. Gani. Thank you. Thank you sir. Rex. Thank you gid. Salamat gid. Thank you gid. Sige. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:17 na nga tunuras, mga kaaksyon. Sige, kadtuan tanay nga balita, dugang sa sining nga mga tinion si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center on standby. Ini may kang tanan sa sining kalabanan sa mga COVID-19 cases sa Bacolod work transmission. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran base sa BC Alcalde nagpanugyan nga hulaton na lang ang mandoas ang National IETF sa quarantine status sang syudad sang Bacolod. Yaring report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, kadungan sa gihapon sa padayong pagsaka sa COVID-19 cases diri sa Bacolod City, ginpahag diri sang chairman no sang local IETF Vice Mayor Elcid Familiaran. Kakalabanan sa gihapon Action Rex sa mga kaso diri sa syudad, work transmission
o kung makuha pala or within sa gitabahuan Action Rex sa mga persona diri sa may Bacolod City. So kay Vital State kalabaran ini sa mga nagpositibo yara sa mga subdivision Action Rex diri sa may Bacolod City kag madala nila sila tagsa sa mga trabaho Action Rex. Pinakauli diri nga na-record sa Bacolod EOC nga na-report ining pag-positive man sa masobra 20 ka mga empleyado sa isa ka casino Action Rex kinahamtang sa sulod sang hotel sa may Dalan, Lacson, no? So according diri kay Familyaran, suno siya hindi lamang mga casino Action Rex ang may sang temporary closure, kundi lakip man diri ang pila ka mga talatapan sang gobyerno ilabi na kung may ma-record nga COVID-19 cases. Sa ginpagawang advisory sang casino, 3 days na Action Rex no nga magaundat nga sining operation, mag-stop temporarily kag nag-start ini sang June 12 until June 14 hapon na subong nga adlaw Action Rex. According ni Familyaran, may mga pagsinakol virtual no naging conduct ang Bacolod EOC upod man sa management sang Casino Action Rex nga sunod sa Vice Alcalde, stricto na gani ang mga health protocol nga ginapatuman within the establishment Action Rex o galing ti amo na bala hindi makita ang kontra Action Rex kag hindi mapaktan ang sitwasyon. Samtang ginpahagman ni Familyaran nga ang pagsaka sang COVID-19 cases sa Bacolod bangod ini sa padayon no nga pagpaidalom sa COVID-19 testing sa mga persona nga close contact sa mga COVID-19 patient kag positive Action Rex o kung ang swab all policy sang Bacolod City Action Rex. Ang in-chat nato sa Sir Vargas, ang executive assistant sang CDRRMO. According sa Action Rex, wala man sila sa may nabaton nga request nga disinfection sa sininga casino. Kaya according sa iya, base ang privado ng kompanya or ang management na ang nag-take initiative nga sila na mismo ang magapatigayon sang maid-aid nga disinfection Action Rex ante sila nga magpukas ini sa tion nga mag-negative na kag matapos ng quarantine sa inasining mga empleyado nga naapektuhan sang COVID-19 Action Rex. Ginfight mangali sang Vice Alcalde Familyaran nga ining mga workplaces sa Action Rex nga aircon. Amo na siya ang possibility or ginalantaw no nga maglat nanay bangod ti amo na ang gina-inhale mo, gina-exhale within the area lamang ilabi na sa mga air conditioned nga mga lugar Action Rex. Saring tingog ni Vice Mayor Familyaran. Well, hindi lang niya casino. Kadamo ko siyang offices nga close. Hindi ko try sa casino. I think this is the second time. I think my advisory nga they will close for 3 days. After siyang swabbing, results na ginawa, after siyang quarantine required number of days na mandatory quarantine, back to work sila. Under sa omnibus guidelines ng closure ng offices 24 hours lang o 1 day lang. Ilang latest nila Vice positive Vice? Hindi pa po actually. The 24, 28, that's so sure. Oo, hindi ko kasiguro kung 24 o 24. Oo. Na figure. Pero ano na siyang latest, Vice? Ano na siya, last week pa na. Nag-zoom meeting kami din with our officers. Kag ano yung lagi na pala daw, Vice, nga di nag... Well, actually, lang natin transmission na rin sa workplace. Especially aircon workplace. Kung na-notice mo ba, ang kalabanan na atin sa mga local transmission na sa division, sa mga office workers ko sila. Pero sa pag-meeting yung aircon. Pero pag meeting yung Vice sa management ng casino, nag-comply man sila daw sa mga protocol? Ako even ang nagkitamang-tapan ko, that's very strict na sila. Only that, hindi mo kita. Kung mo, ara siya, di ba, ila-uli yung findings kami, airborne. So what do you expect sa close na lugar na wala init? Aircon. Meron din yung hangin na inhale, exhale. Actually, sa mga ang tigog noon, Vice Mayor Alcide Familyaran ang COVID-19 cases sa Bacolod City. Nagpanugyan man ang Vice Alcalde nga mas mayabid nga hulaton ang direktiba sa National IATF Action Rex ang din sa possibility or possibility of Action Rex nga bakti pasukaan or mag-escalate ang quarantine status sa Bacolod City gubalin sa MGCQ padulong sa GCQ or modified enhanced community quarantine. As of now, wala pa wala pa saan kasigurado na Action Rex nga pwedeng madayon or mangin decision sa National IATF rason na pwedeng kang Familyaran liyag nga 8 p.m. pagpangunahan sa National Action Rex kag magakulata
sang announcement halin sa National ITF nga mo ang may poder o may authority nga magpalayan sa quarantine status sa isa ka local government unit. Balik lagi kan sa Bacolod City Hall ang ka-action yung action dahil sa lugar una sa malitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:23 ang aton oras matagtanay pila ka mga commercials then balik lang kita dugay-dugay. Ang Joy 1050 Pack. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalapnag sang kamaturan Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:39 aton oras, sining bahin builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santon Placer Balsop ang habon nga pampakinis, pampaputi sa ngaton nga kutis. No? Nagakakasman sang pung Katuan tanang balita ni Aksyon Art ay hupon sa Special Assignments Automated Fare Collection System ginlonsar sang Vallecar Transit karon nga adlaw tagpamuno sang LTFRB nagtambong man sa among aktibidad. Yaring kauntan sang report ni Aksyon Art ay hupon. Aksyon Art. Aksyon Rex nagtambong personal nga kayo ng tagapamuno sang LTFRB sa nasyonal nga si Delgra kag isa sang mga nagpatigayon gin nga nagsaksi sa ninglon. So actually first ini sa bilog na Pilipinas kag gin patigayon karon under ni sa DOTR actually nga program nga sa diin ang Vallecar Transit Incorporated among ginpili nila nga amo ini ang una nga magpatigayon sining program sa kayawatan karon nga aga suno iya sa kay Ma'am Jade Sibalios sining niya tiining sa isang activity kag ining project ang himuon si Aksyon Rex actually Victorias Bacolod lamang nga ruta ang umpisahan sini. Now para sa mga tagpramati non-stop ding laban siguro mo? Actually pwede, maganda kung makasakay ng gusto manaog bala sa halimbawa silay or sa mga malubo lang nga ruta na halimbawa masakay ka tason manaog ka lang niya sa mga lugar antes sa Victorias, pwede ka Aksyon Rex kasakay. Importante ang top in, top out nga skill mo on walang kay bali daw ang guwa sinibram kundi may arak kasang kahit gawayatan dalang kiti why ni sa load ang kahit nga kuhaon mo da ginapanagtag libre kag tapos paludan mo ang imo sinikahit kung masakay ka sa unit sang Vallecar Transit nga karon dira sa Victoria sang una sini nga ipatuman bali ikuan mo siya sa machine scan mo dason amo na pag-tap-in mo kung pagsakay mo ma-register to Aksyon Rex ma-appear nga amo nang imo sini pundo pwede ka pa magkabiyahe sa amo nga distance
kag tapos kay Kumo Victorias mga sa subong, ang importante nga kung hindi hindi marangi mo nga destinasyon hindi alimawa bi Victorias. Pag panahog mo sa Talisay o Silay Action Rex, tap out kagid, no? Tap out meaning doot mo to liwat, iskan mo liwat ang imo sining nga card para ma-register dito nga nagpanaog ka na kagamo na i-charge sa PT mo. Kay kung malipat ka sa next halimbawa, ara ka bisilay manaog lang, why ka naka-tap out sa imo sining nga card, ang duwa nga ang isukot sa imo, Victorias nga ruta. So maling PT mo ya, ang duwa sina Victorias makulod gid. Now, may ini siya una, naging napatigayon karon nga project bilang compliance sa Barca Transit sa programan nga ginapatuman sa Department of Transportation. Nari si Ma'am Jade Sibalos Angot sini. Amoy siyang first nga automated fare collection system na ginalunsar sang Balyacar Transit Incorporated, no? So first ni siya sa Region 6 kag bisan sa bilog na Pilipinas ang ini nga paglunsar, no? Siya cashless ni siya, hassle-free. So hindi ka na kinahanglan pa nga magsagay das okto kung pakal ka sa imong nga ticket, iniya card ni siya. So all you have to do, may-ari kami din nga ginapang-distribute nga card, top card, free of charge na siya, no, diri sa terminal, sa Bata North Terminal. Makadto ka lang diri kung taga Victorias ka pa-register ka kay ang pilot route dinamon sa kuha ni siya sa Bacolod Victorias nga ruta. So sa iban nga ruta wala pa tano amat-amato lang sa subong amo na siya na Bacolod Victorias ng gitanay. So ang card na siya, why na siya sang load. So bakla nang nila sang load, dire kami designated na loading station diri sa Terrace Market. Sa palayag ni Ma'am Jade Sibalos Angot sa sininga paribag o karon nga system na ginapatuman sa Balyacar. Again, ini una lang anay sa Victorias Bacolod nga ruta, pipila ka unit lang ang ilas ning gamiton bagon kay nagkinahanglan man no sa dako nga requirements bilang pondo kun ini ang i-activate nila sa bilog nga unit sa Negros Occidental kag Pusod, Pilipinas. Ang kaaksyon nyo, aksyon na tayo ko na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon Art. Ihupon balita gikan sa SART sa iluwantang balita sa Kapitolyo si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa mga city mayors kag executive assistant offices sa Talisay temporaryo nga ginpasira subong nga adlaw hasta sa nuni kag aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental masobra na sa 2,000. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Okay, Aksyon Rex antes sa balita ang osra unahon ko ni Mono kay man nagahulat pa kita diri sa mga sagwa ang talatapan ni Governor Bongal Lacson diri sa mga Kapitolyo Provincial kay laoy ang ila siring sinapol subong kon Zoom meeting opo na mga pareho niyang miyembro sa League of Provinces of the Philippines po sila mga gobernador ini sa Bongos nga Pilipinas. Nag-meeting sila sumunti sigurado nga isa dara sa agenda nga ginahambalan among update sa kaso sa COVID-19. So hulat-hulat pa kita dari sa may sagwa kundi babalo ang takodano ang ilasri nga ginhambalan. Dari sa may Talisay City subong Hunyo 14 may ara sang order si Mayor Andiel Lizares temporary closure sang City Mayor's Office kag mga talatapan sang iya sa mga executive assistants parang hatagan sang higayon, hatagan sang ligwa nga mapatigayon ang ginatawag nga disinfection kay man may mga nag-positive naman action Rex mga nagatrabaho diri sa mga Talisay City Hall until further notice ang kalawigon ang saring temporary closure but saringon mag-independe ini tubtob basan o matapos ang disinfection kag ang ginapatigayon nga contact tracing kag kung sa man magagawa ang resulta swab RT-PCR test
sa mga naka-close contact sa mga nag-positibo. Ang Talisay City Action Rex kon basihan naton ang record sa Provincial Incident Management Team as of kahapon June 13 na lakip man action Rex sa top 10 mo. Naga-triple digit pa ng ilas ring kanamuhon sa mga aktibo nga kaso. Kung PIMT nga record ang paghahambalan Talisay City na butang sa number 4, 140 ang active cases nila. Kag inang 140 taran-taran local residents in action Rex. Pero subong June 14 ya, basihan naman natin ang record halin mismo sa Talisay City, ara na lamang sa 130 ang ila sining active cases. May nagdugang nga 5 subong nga adlaw. Ang mga napatay sa Talisay is 37 na ang kapugusan napatay sa COVID-19. Ining kaso naman sa kapugusan nga Provincial Action Rex nagalampuwas na 2,000, no? Para na sa 2019, as of kahapon June 13, ang napatay kahapon may nagdugang nga 2. Ang kapugusan Action Rex 334 na ang naglamatay sa Pugos nga Negros Occidental. Sa 31 kanapan kag syudad, taran-taran may ara sang nabilin gid may na recording nga active cases. Ang pinakadamo diri number 1 Action Rex 186 ka mga active cases among syudad sa Himamaylan, 184 na local residents. Number 2 Silay 155, 153 ang local residents. Ang Kabankalan 150 tanan local active residents na siya. Lisay sa Rasalin tanan 140 tanan local man. Sagay 137, 136 ang local. Bago City 131, 129 ang local. Cadiz 121 tanan local active cases. Victoria 103 tanan local man. La Carlota 102 pero sin ang local active cases Action Rex. Ang the rest na double digit kag mayara pa naman na single digit pareho sabay sa panuwasang Kandulo ang panuwasang Don Salvador Benedicto. Sa 2019 nga active cases 1,910 Canada mga local nga residente. Ang mga report kikan diri sa may Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Kadtuantang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. With Action Alvin Graba, masobra 70 ka mga personaho na dakpan sa illegal nga pabulang sa banwasang Ibi Magalona. Yaring report ni Action Alvin Graba. Action Alvin? Action Rex nagapabilin sa gihapon sa custodial facility sa Ibi Magalona Municipal Station. Iding si 77 tanan. 77 gid sila? 77 gid pa Action Rex. Makon mo na yung 75 ka mga lalaki, duha diri manugbulang man nga babae. So 77 after nga nadakpan alas 12 pasado kahapon sa nga adlaw sa Hacienda Maria Jose, Barangay San Isidro sa Banwasang Isabela, Banwasang Ibi Magalona. Oo, nga nagapatigayon sang illegal nga pabulang sa lugar Action Rex. Sunod ano to fiesta? Uy man na piyesta kundi nagagathering kay ini nga plastada guro Action Rex. Basin balayang may mga invitation bulang tiyan tao ya di kundin hitlaw balas bulang man kay tungod nga pandemya. Hindi pa man subunggid ka bulang na. Bani man. Sunod diri kay Police Captain Eric Doronila, upod man ang pila ka mga kapulisan sa idalom sa Negros Occidental Mobile Force Company led by Police Lieutenant Pantaleon Amante Jr. Nga sunod diri sa ila yang nahibaluan o kung may nagtimbre nga may mga social gathering sa sina nga lugar, particularmente Action Rex sa Hacienda Maria Jose,
barangay San Isidro, gilayon nga padulungan sa mga kapulisan to check the veracity sa sininga information asusta kay akto gid action Rex ka singgitanay pa. Sunod kay Doronila, that is why nga sikop initanan ang mga persona nga 77 sa ila ang nagkaladakpan na dalaman o nakuha man aksyon na Rex ining mga dosi tanan ka mga buhi pa nga mga manok nga inugbulang may ara pa diri anom nga patay nga mga manok nga napatay abi sa bulang kaga iban pa nga mga gambling paraphernalia aksyon na Rex. Nawa dugang pagidiri ni Doronila sa pihak nga ang kampanya sa banwasang Ibi Magalona sa kampanya man sa mga kapulisan nga sa sining panahon sang pandemya bawal ang social gathering asusta kay pasumay man ang ini nga 77 ka mga persona rason nga ini sila ang ginapangsikop kakaron nagapabilin sa prisuhan. Duwagid ni kakaso nga tubangon nila illegal gambling kagang social distancing na. Aksyon na Rex ang violations ang standard health protocol ang ila sini nga ginaatubang social distancing patigayon pa sa social gathering pa kag violation action Rex sang PD o kung presidential decree sa 449 aksyon na Rex sa di na mo niya mga bagay nga mga okon kasong mga pag-atubangon sining 77 tanan sa mga nagkaladakpan. Ari ang pahayag ni Doronila. Commercial information sir na may ginaka-held na bulang sir sa area sa singa Maria San Jose sir area sa Barangay Kunsing. Yes sir. Yes sir. Sir, karon sir, anong kaso pag-atubangon niya sir? Magkabit mo na niya sir, illegal na daw derby? Sa subong sir, ara pa ito sa pandemic sir, consider din siya nato na social gathering violation sa interim task force protocol nato na. Kaya wala niya permit, kaya wala niya ginalaw mo niya mga pabulang sa mga mga lugar. Violation of PD 449 niya siya dati, as amended by PD 602. Pahayag ni Police Captain Eric Doronila. Report sa patrol ang aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, por isong bulang gito, hindi tagin ni malikawan na. Prote sa mga ka-aksyon tayo, hindi pa pwede. Subong bisan fiesta gani ginadumilian pa ay puwerte. Sige, salamat gid aksyon Alvin Graba sa balita. Isunod ta gilayon ang BCPO ang Bacolod City Police Office si Aksyon Eric Magbanwa pamilya sang ginpatay nga freelancer make-up artist so hindi na interesado sa kaso apang ang kapulisan nagapaninguha nga makumbinser ang pamilya nga ipadayon ang investigasyon. Yaring report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex, your time is limited na lang. Gani man. Ito gay arak anang ilo-ilo mo. Oo. Anyway, arat sa dahon tanay kito medyo gamay sa boss lang tama ko na matikpaw sila da. Okay. Ikaw na lang boss isa na kay Kuya Boss. Ay, wala ka yung boss no? Atin nagkulisan ta. Okay. Importante, ara ka lang Oh yes, Action Rex. Kung wala ka, pasensya sila eh. Oh yes, Action Rex, no? Oh yes. Do ano? Do ka namin isang yes mo subong. Ate kayo, wala na mo. Ayo di purma. Wala naman kita sa tatapulan, no? Ara na, buwas naman, no? Buwas naman, may ara naman buwas. Kapay pa, no? Ara, gid na. Okay, sige, Action Rex. Wala ko na nagkakuha, no? Gapa mo. Wala man sa imong mo. Mo. O sige, tirahan na yan. Medyo may gamay nga pagkasubo si Police Major Raman Sarona, ang hepe sa Station Number 1 right after nga nag-istorya ini sila sa pamilya sa tong ginpatay bala nga si John King Pura sa tong freelancer makeup artist. Ako butuduman sa ato Batakwal Labati, tumantok ini sa Purok Bulinaw Barangay 1 ining si John King Poras
paginluthang sa itong UEPS ang Kapi dira sa Maygalo Street, Barangay 11. Nausunod sa kay Police Major Arames ron ng Hepe sa Station Number 1, daw malagan na kada wala na plano pa ang pamilya Action Rex na padarman sang kapulisan ang investigasyon sa kamatayon ni John King Porras. Ngati mismo ang pamilya nag-ako man nga ang pinakadulot sinitanan nga kaso kag motibo amoy ni ang sabahin sa nga droga. Ti karon Action Rex kinakonbinsel sa pulis naton ang pamilya nga sigihon lang ang investigasyon sa pulis naton para ma-establish ang matutuod nga identity sining suspect ni kay prior gintiro ining si John King Porras sa tong Sabado sa gabi alas 2 pa lang gali sa hapon sa Sabado gali may nag-casing na kay John King Porras kada kadto sa balaya nga ginapangita sining persona Action Rex. Amo nagani nga medyo interesado man si Saruna nga padalman ang ining kaso gali kay tiyang pamilya mismo naghambal na hindi sila interesado bangod kay may kadlok sila nga basi balikan sila sa tong persona nga naglutang kay John King Porras gamit ang kalibre 45. Yari ang konfirmasyon upod kay Major Saruna ang sa sining hindi na padalom pa sa pamilya sa investigasyon sa ato sini kapulisan. Bali nagkatutod ring pamilya sa biktima sa may ayaw nga hindi na lang daw sila magpa-investigar kay parte sa mga motibo na hatlok pala sila naabot na lang ang motibo daw sa drugs bit amo na hatlok na sila pati daw sila balikan ipasalit ka din naman itong update protektara naman sila pero ila pa daw i-consulta sa ilang pamilya na hatlok sila ila rasos kaya motibo illegal drugs daw kaya according sa ila isa daw nisa sa illegal nga droga may pamaog sa ila siya daw kabuhi na no? Bali hampal to nila nga before daw to ang insidente 2 PM may kakatto na daw to balay sa biktima impangita to siya. Okay. Wherein ang description sa kakatto sa ila balay sang gatiro pagkagabi isa lang amo na ang medyo hatok sila yan balang gani nga pagkatuan lang namon permi pulis sila balay amo tambal nila ila lang anay i-analyze siya. Action Rex, si Police Major Arames ang hepe sang Police Station Number 1. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric magpanulig report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa impunto nga tonora. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa sa balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan tang balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters samtang ginapaabot ang balita ang aton sining nga tie-up broadcast upod ang Aksyon Radyo Iloilo. No? Daligid lang sa aton sining nga mga ka-aksyon may tisianay kulang balang imo sining nga lawas ang vitamin C kinanglan talang Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to
ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila Oras Life Extension na Vitamin D3 nag-suplemento sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw Third time, launa 4 aton oras samtang way pangaton sining partner dito sa Iloilo kadto tanay si Action Roger Gotib mapakadis kita duha ka mga wanted person sa kaso sexual abuse kag violation against women and children arestado sa kapulisan sa among syudad. Ay puwerte. Sige baloon tanay ang balita we have Action Roger Gotib gikan sa syudad sang Cadiz. Daligid lang ito ding regali sa babaw. O sige. Daligid lang Action Roger standby na sa balita gikan sa syudad sang Cadiz samtang ginapabot ang Action Radio Iloilo. Sa detalye sining balita upod na kay Action Roger Gotib. Action Roger. Action Rex, duha ka mga wanted person naging pang-restar sa mga katapos sa kapulisan sa Cadiz kag ang isa nagapakatubang sa kaso sa child abuse kag sexual assault. Ang isa naman nagapakatubang man sa kaso sa bahin sa Republic Act 9262. Ang gindakop sa tong tinariktan nga gabi dira mismo sila sa Bacolod sa Barangay 7, Dalan Lacson, alas 9:45 na sang gabi. Gindakop si Jimar Katagi de la Peña, 24 anyos sa edad sang Purok Punong, Barangay Burgos, Ciudad San Cadiz. Hindi siya gindakop by virtue of warrant of arrest, criminal case number 21-7482-C, sexual assault ang kaso under sa Article 266 sa Republic Act 7610 o kung child abuse. Papanaog ang iya sining warrant of arrest ng RTC Branch 60, sining RTC sa Ciudad San Cadiz nga ginapirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea nakapit sa Mayo 31, 2021 with Nobel recommended. Gindakop man sa sinigid lamang nga aga ang isa man ka persona nga may kaso sa pagbayular sa women's and children nga kinamatarong las 9:45 antak na sa bayan sang Barangay San Juan, Ciudad San Cadiz. Gidakop si Eliazar Barbon Buia, 29 anyos ang edad kag residente ni sang Barangay San Juan diri sa may Ciudad San Cadiz. Suno sa report, initial gin-operate sa makatapos ang kapulisan gi-serve ang warrant of arrest sa may criminal case number 186-705-C under ini sa Republic Act 9262 nga violation nga gin-issue man sang RTC Branch 60
Aging malagdaan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea ang amo nga kaso nakaptet sa Marso 24, 2021 kag 2,000 ka pesos malang ang iya sining piyansa kung makangkon siya sang temporaryo nga kahilwayan. Matapos nga gin paibalo ini sila sa ila kinamatarong bilang akusado, ini ang karon detinado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa siyudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson Roger Gotim. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz sa iluhan tanay sa aksyon Percival Villamor sa Bago City. Ini may kangtanan sa taga-syudad sa Bacolod. Doon nadakpan sang kapulisan sa Bago City sa isa ka entrapment operation kag sa bypass operation man. Sa detalye sa we have action Percival Villamor. Sa detalye sa balita, Action Pers. Yes, Action Rex ang Bago City Police Station nagkandak sa bypass operation kahapon alas 12:40 sang hapon, June 13, 2021. Kag ang operation dire ginakandak sang aton kapulisan nga ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel John Joel Batos-Batosan kag dito sa may purok Kalubay, Barangay Sampinit, Bago City Action Rex, no? Ang persona ini nga nadakpan sang aton kapulisan halin ini siya sa Bacolod nagsakay sa series pagpanaog nagpagig-transact sa aton nga mga Porsche buyer sang pulis Bago. Kag na-recover sa iya posisyon kag control ang tatlo tanan ka hit cell transparent suspected shabu. Kag nabawi naman ang 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbayba sa iya, kag ang cellphone nga iya man ginagamit sa pagtransaksyon sang illegal nga droga Action Rex. Kag isa ka ticket sang series nga didto ginputos niya maayo ang isa ka tatlo ka putos sang shabu Action Rex, no? Kag karon ining suspect ginkilala sa kay Anthony John Tolico e Brizuela. Anthony John Tolico e Brizuela, 39 anyos, kag ini siya may asawa kag pumuluyo sang purok Mati Ayon, Barangay 10, Bacolod City Action Rex. So karon ini ang suspect nga ara karon sa custodial facilities sang Bago PNP kag nagapangatubang sang kaso nga ginapasaka sang aton kapulisan sa pagbayolar sang Anti-Drug Act 2002 kag sa paglubag sang Republic Act 9165. Report live gikan diri sa Bago Police Station ang inyo ka-aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:11 na nga tunura. Salamat gid Aksyon na Percival Villamor, samtang wala pa nga aton sining counterpart dito sa Isla sang Panay. Diri kita na sa Evergreen Herbal Capsule, no? Magkabulig ni
Nasa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 1:13 ng aton oras. Wala pa sila Aksyon Oliver, way pa. O sige, daligi lang, mabubo lang tanay pila ka mga commercials. Dugay-dugay, balikan ko lang kamo mga kaaksyon sa pila pa ka mga informasyon. Ang ini nga balita. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 1:17 ang aton oras, 1:17 na mga kaaksyon dari sa inyo sining palatuntunan. Sige, matakbo ito anay sa nabilin nga mga minuto sa Aksyon Radyo Iloilo. Kaupod ta dito si Idol Mario Hilonggo sa sining mga inoras, no? Damo-damo man to kay si Mayor Jerry Triñas subong to sang Iloilo ginsapol sining adlaw ang tanan dito nga mga para buksan kuno mga non-essential establishments dumayo kag si Triñas ma-request kuno sa idalom sa GCQ ang syudad, no? Hibaloon tabi sa kay Aksyon Mario Hilonggo aton sining counterpart dito sa Aksyon Radyo Iloilo sa area sang Panay. Aksyon Mar, mayong hapon. Welcome, Iloilo. Welcome, Abdol. Mayong hapon. Bauti samon dire daw kadamo gid sa mga balita di Abdol. No, kay ang amon dire pahibaloon talang kada
nga si Mayor Tranyas nagplano o nag-request o ma-request siya nga instead nga MECQ ang amon nga nga classification ma-GCQ na kami, no? Ma-general community general community quarantine. Pagkatapos dulao na ang quarantine pass kag pahanugutan ang mga non-essential establishments diri sa amon kay magatakop ni buwas June 15, Abdol Bacolod. Ay, kamuda, diri kami daw lain ang amon diri nga mangin status ginaayo ho, pero ti depende kuno sa National IETF kon panugutan nga MECQ kami diri sa Bacolod kag probinsya. Ay kamuda, manubo-nubo galigawa kami liwat kami masaka ho. Ati amo na ang plano sa amon nga mayor de kay bawti hindi naging siya kagwanta siguro Abdol sa mga panawagan bala sang pumuluyo ngati damo na sang nagakagutuman, damo na way ubra, damo na nagreklamo kay pati ngamon diri nga mga non-essential establishments sa Abdol gin pasiraduhan ti ang plano niya nga buksan after sang 15 o mga 16 na Abdol. Ambot diri sa amon, pero depende pa. Nagadepende lang kami sa National IETF kung kami mag MECQ kami diri liwat na naman kay ti daw kadamo gid sang kaso diri sa amon diri, no? Aminado man mga city officials na amon diri ti kon si Vice Mayor Elcid Familiaran pa sang Bacolod, siling niya ulat-ulaton ta ang mangintikang sang National IETF ti kon si Governor Lacson subong sini nga mga inoras ga sige pa meeting online, no? Ang gobernador sang probinsya parte sa COVID-19 status diri sa siyudad sang Bacolod, pero by June 16 kuno dapat ipaidalom sa MECQ. Mayo mandang sa inyo, no? Kay ti daw manubo-nubo naman gid ang inyo sining status quarantine da. Ang City Fire Marshal ninyo gali sang siyudad si Fire Senior Chief Inspector Buboy Plotenia, masabato siya tani parte sa kinagual bato sa Bureau of Fire Protection. Kundi nagsabato yang Regional Director mapatag sa kuno kay sa iyato na sakpan tani mo galing kay daw alang-alang pa sigurong komunikasyon ni Axelmar. Ati way problema Abdol kung gusto niya magsabat parte sa tong natabo nga mass gathering to, masabat siya, mapatag siya, bago na siya kadumdum o Bacolod, Abdol? Ati nahulat-hulat yaman lang kita kuno nga duwa mo ni taga-amon, actually taga Bacolod na si Fire Chief Inspector Buboy Plotenia nga radra sa inyo subong ninyo nahulat-hulat ko man lang mag-contact sila kay sa ako na under mo ti galing kay daw lang alang man ang tiyempo takson manhod buwas siguro basi ko madalatan ni siya. Anong status ni man? Ati kon buwas patsimpuhan tabdol kita pa ya ikaw pa gahulat man kami kon ang isabat sa amon ding City Fire Marshal, at least makabati man kita kada sa ligad to yung sabi nagapyok Abdol. Gani man daw nagipos-ipos siya kay ang Regional Director to nga si sino to gani si Candido daw among una to nagpabutyag mo ti subong daw mayo naman sining niya pwede man ko magkasabat na kung anong mga pala mangutanon da nga ihaboy sa akon sang Iloilo kag Bacolod kay ti araman da sa City Fire Marshal sa subong kagander yatong haro to. Ati way problema Abdol way problema ti sa ruman i-set da para mas tro temprano mamati ta sang iya explanation, pero pabalo ta lang kada nga ang show cause order after 4 days pa kagin ginpadala ginpa-receive sa kay Director Candido. Kag pagkatapos ihambal ni Tranyas ang amon alkalde nga silingya lantaw niya pa kung ano gid ang kaundan sang sabat ni Director Candido kung bala ano ang sanction daw among gani why na kami naga-expect gid sang mas masubra pa gid Abdol kay daw basibla prostrate kami Abdol. Gani man ti expectation nga
ati laban-laban guro sa uyon man na. Pero ti ko may violation tanay ipakita lang nila sa publiko blang agin hatagan nila sang nagakaigo nga pagtamod dining kung may violation gid man ang natabo sa Bureau of Fire Protection dira sa Haro District nga inauguration nga nagdinagoso sila lantaw nila may arapas COVID-19 nagdinaguso na sila nano lipatan. Malan mo kung kaisa, Abdol, sa sobra mo bla kung kaisa nga panumdom sa dulumdumon, nga kalipat ka man mo, Abdol? Gani man katulad sang balayaran ko sa imo no do nalipatan ko na. Ikaw damo kag nabalaan, Abdol ha. So sige halanda. Anong tabo sa inyo da kasino nyo go operate Japon? Bisan may mga nagapositive na ano nga? Ati, why na? Why na ga-operate? Nagka-cooperar lang sila. May disinfection actually nga ginahimo sa casino Filipino diri sa Bacolod. Actually, ang hotel sirado actually para sa kasinuran sang taga Iloilo. Kaya ang casino Filipino ara lang na sa isa ka hotel diri sa Dalan Lacson mo. Tigin sarad ananay home for disinfection no. Daw 3 kadlaw man lang to kuno action Mario do. Buti ka pila subong adlaw, di ka duwa bla kung primero, Action Mar? Ay, nga aman, before taman sa temporaryo nga pagpasirado, sige, operate nila, how, Abdol? Di wala man sila kung mag-cooperate sa syudad mo, may kaugalingon man sila yung doctors and ma-checking kuno sa area da nila, amo na gid paabot nila sa syudad, pero ting syudad nagpangita gid sang medyos posibles nga makapagigangot asto sa positive man 17 mo do 17 ka mga opisyal mga empleyado sang Casino Filipino diri sa amon positibo sa COVID-19. Terrible 17 ang close contact sina Abdol. Anong kadamo ang close contact niya based sa contact tracing, Abdol? Ate mo nang palaisipan gid sang tanan kay wala sang coordination mo. Gapaninguha man ang syudad nga magkooperar sa ila dati. Ano mo kay way mas la coordination? Base sila lang kung magpositive empleyado nila sila lang dayon ga pangita medyos posibles pero ito yung mga contact tracing Blackson Manaw ang pamilya kag mga nagkakadto man da sa Casino Filipino ho. Galing ti anon tanabi kaya mo ginangila sining bisan syudad namon do kahanguyang sa sining na kuha ng information. Amo na ang diferensya kon kaisa, Abdol, kay basta gani mga katulad sila nga mga klase sa negosyo. Ang ibanda daw hadlok ka mga opisyal. Amo man isamo na kon kilala ka gani kag daw opisyal ka sa gobyerno daw halog man, Abdol. Ati laban ikapin pa kung agagib, buhay man gagib gali hatag man sang tax ngayon sakto sa syudad Kaya mo man akong kaisa, budlay man hindi man sila guro pero makuanan gid nila kung tani, insindihan sang tagdumlahan sining kumbuyahan nga ti ang syudad ta mong nagapatigayon kung tani sa nagkaigo nga tikang parte sa positibo nga mga empleyado dra. Galing ti ano na kay wala coordination Ang Riverside kag Corazon Locsin amon ding ospital sa syudad sa Bacolod tama na gid kuno kadamo hindi lang sila magbaton sa mga pasyente, Action Mat. Din nyo nadalo ng mga pasyente kung may mga nagpositive kag inform ta lang ka report kinani Action Aljon ang Western Visayas sa high risk action Rexa, Abdol, based sa report sa DOH sa Abdol. Amo gani man nabasahan ko diho sa ginsulat ninyo ding high risk ang Western Visayas. Dati hindi na malayo sina kaya ang Bacolod subong daw fully booked gid kami di sa mga ospital sa ambot kundi ni dalon sa mga outside guro hospital galing kay daw ang Negros Occidental puno man gadaan di sang COVID-19 patient, Action Mar. Ati pero pariya man di samon na why man kinalain kun ano sa inyo dati amo man di samon kay why magid hindi magid maglayo ang sitwasyon nyo kag samon di sa
samon di damo man nga daan dungulis, Abdol. Ate, amo man di kay kung i-remind sa mga concerned nga mga officials diri nato na daw pawala man lang daw kontrahon panilang aton sining gobyerno. Pwera lang sa mga nagapamati sa mga advices kag pila ka mga hilikoton nga makuanan gid sa mga tawo Gali daw kanami pa, gali daw gasalyada ng orasan ko. Daway nagid ko oras ya dulho. Kaya way problema. Sa rumaan duman kita rin naman ta sa rumaan. Kag siguro sa rumaan, do medyo mayo na ning aton nga pagbayluhan na sang informasyon. Kaya may huni-huni na blabdol. Ate, sige kay kami practice pa man ang kung paano maghuni lang amon nga komunikasyon, no? Kag paano namon mapahuni ang komunikasyon namon angot dra sa inyo. Nagbutang kami di sang huni-huni namon galing kay daw hindi man mayong switching ya. Buwas guro dola. Ate, way problema. See you tomorrow, Abdol. Salamat. Action, Rex. O sige, Idol Mario Hilonggo, salamat gid. Thank you so much, Action Radio Iloilo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amoy atong taya broadcast po ng Action Radio Iloilo po dito kay Action Mario Hilonggo. Daw lang nata sa tiyempo pero matagtanay pila ka mga commercials dugay-dugay. Balikan ko lang kamo para sa dugang sining mga informasyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong nakahintangan Responsable at pagbalita Kagaya na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:34 nga oras lang nagita sa tiyempo ang way mabasahan nga mga text messages, buwas bawi lang kita, no? Kaya lang kita sa tiyempo. Sige, mapag-goodbye na kita sa sining mga inoras, sa sining pagpangalagad ta sa Aksyon na BBB. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa diligid lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sa Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.